Epektibo kahapon ngadlaw, Mayo 12, 2021, ginpahamtang sa block lockdown ang borda urban nga sakop sa barangay Mungpong, Rojas City. Ini ang pinagi sa Executive Order No. 14, Series of 2021 ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas. Pinagi man sa rekomendasyon sang City Disaster Risk Reduction and Management Office o kon CDRRMO. Nibulang sa karon nagsaka ang kaso sa positive COVID cases sa nasambit nga area. Rason nga ginrekomendar ang temporaryong block lockdown nga magatakop sa Mayo 26 sini nga tuig. Angot sini personal naman nga nag-inspeksyon sa nasambit nga lugar si CDRRMO Head Dennis Saneo, kopod ang representante sang barangay. Sa diin na balay ang pinal nga desisyon sa tika nga pagabuhaton agod makontrol ang paglapta sang virus nga posible makahalit sa barangay Mungpong. Balita nagikan sa probinsya sang Capiz. Ini si kabanderang Roldan Bisana Villarreal, nagabandera sa matud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.